kita. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bahaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no
much to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Mga dagway sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma, ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Maayong adlaw mga abyan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia, sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri gihapon si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, si Father Francis Perez sa gihapon, ang inyo nga kaupod kag abyan sa kahanginan, maga pamalandong sang kabuhi sa mga abyan sang aton nga Ginoo, sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi sang isa ka birhen kag martir, si Santa Ines sang Roma. Nga sa lamharon nga edad, mas ginpili nga panindugan ang paghigugma niya sa Ginoo bilang iya esposo. Siya ang patron saint sang purity kag chastity. Karon, ihanda nato ng aton mga kaugalingon sa pagpangamuyo upod kay Santa Ines. O Dios nga makagagahom, imo ginpili ang mga maluya sining kalibutan sa pagpakahuya sa mga gamhanan. Buligi kami nga magsaulog karon nga adlaw sa pagkamartir ni Santa Ines,
Agud sundon namon ang iya malig-on nga pagtuo. Ginapangayo namon ini paagi sa imo anak kag amon Ginoo, kaupod ang Espiritu Santo. Amen. Santa Ines, igampo mo kami. Aton pamatian ang pagsaysay sang kabuhi ni Santa Ines. Si Santa Ines o kon Agnes, napatay bilang isa ka martir sa edad nga 12 anyos sa panahon nga ang mga Kristiyano ginahingabot ni Emperador Diocleciano sa mga tuig 304. Siya ginkabig nga isa sa mga bantog kag ginhatagan sang mataas nga pagpatungog sa mga martir nga Romano. Ang iyang ngalan ginbilin tubtob sa karon sa nahauna nga pangamuyo Eukaristiko dira sa Santos nga Misa. Isa ka kamaan niya nga babae, Agnes. Mahinhin. Luwas pa, nga ikaw isa ka manggaranon, kag madamo ang naluyag sa imo. Ako man isa sa mga ulitawo, nga gusto gid nga mangin asawa ikaw. Naintindihan ko ang imo balatyagon. Tungod isa ka man sang nagpabutsyag sina sa akon. Hindi nga ginabaliwala ko ang inyo na batsyagan sa akon. Tungod natural lamang ang inyo pagkaluyag, kag balatyagon. Apang ginakasubo ko gid. Tungod ako na ginhalad ang akon kaugalingon sa Ginoo. Siya ang akon kabuhi, kag ginapasulabi sa tanan ko nga hilikoton sa siningdot tanon nga pagkabuhi. Gindalas siya sa isa ka balay sang mga babayi nga nagabaligya sang higalit nga kalipay para himuslan, apang ang mga lalaki nga makakita sa iya. Napunan sang dili mahangpan nga katingala, kag wala nagapalapit sa iya. Luwas sa isa nga nagtinguha kag nabulag. Siya ginkuha sa sining nga lugar nga wala gid madagtai, apang may isa ka masupog nga nagpangaluyag sa iya, nga naakigid kag naganyat sang isa ka hukom nga may kainit kay Agnes. Karon, lantaw naton kung may mahimo ka pa sa imo pagpakatig-a, sa imo pagtalikod sa akon kagustuhan. Sa akusasyon sa sining nga hukuman, ginapabatbatan ka sa imo kaso, kag pagasilutan ikaw, pagi sa pagpugot sa imo ulo. Ako nahibaluan nga wala ako sang kasalanan sa inyo. Tungod bala sang hindi ko pagpasugot sa luyag ninyo himuon sa akon. Sa paghatag sang akon kaugalingon bisan pabatok sa akon konsensya. Sing may kaisog kag dako nga pagtuo sa bulig sang mahal nga Dios. Akon inibatunon nga pamatbat. Tungod inosente ako. Kag may kalipay nga akon atubangon ang akon kamatayon. Ang pamatbaton sa iya nga kamatayon sa espada, nahanabo, apang naging tampad siya kay Kristo nga iya esposo nga nagasiling. Una ako nga ginpili mo, Ginoo. Kag ako, mangin-imo lang tubtob sa akon katapusan nga ginhawa. Nagtindog siya sa pagpangamuyo sa Diyos nga may kaisog, kag walay kahadlok sa anuman nga silot sa akusasyon nga wala sang kamatuuran. Inyo ako dagtaan sang dugo sang espada, apang hindi ko itugot nga tampalaso ninyong akon lawas nga nakonsagrar na kay Kristo. Ang akon bugos nga kabuhi, ginahalad ko sa pagdampig sa pagkaputli para lamang kay Kristo. Kagdayon ginpugutan siya sang ulo, kag namatay sang tuig 304. Ang kapistahan ukon handumana ni Agnes ukon Santa Ines, Enero 21. Ang ngalan nga Agnes, nagakahulugan, Kordero. Ginadornohan ni Papa Damaso ang iyalulubngan sang isa kabalaanon nga binalaybay. Kag madamo nga mga amay sang simbahan, tapos kay San Ambrosio ang nagpadungog sa iya, paagi sa ila mga sinulatan. Si Santa Ines o kon Agnes, isa ka birhen kag martir sang aton simbahan Katoliko. Mga pinalangga, aton nabatian ang kabuhi sang aton santa. Kagang iya kabuhi, paghahatagan pagyed sang duga nga pagpadalom ni Father Francis Perez. Ang kabuhi ni Santa Agnes, Virgin and Martyr. Katulad sang kabuhi ni Saint Agnes, ang pagtuo, ang dedikasyon, kag ang paghalad sining balaan nga santa para sa aton Ginoo. Iya nga ginpamatud-an tubtob sa iya kamatayon. Nga ang iya nga ngalan nagakahulugan lamb, life, ukon kabuhi sa mga karnero. Isa ka matahom nga linay kag Roman girl nga nagpamalibad sa pagpakasal
bangod sang iya nga dedikasyon kag paghalad sang iya kabuhi sa aton Ginoong Hesukristo. Ang masami niya nga sabat sa tanan nga nagapangaluyag sa iya, nga iya na nakonsagrar ang iya nga virginity sa langitnon nga espuso, nga indi makita sang aton tauhanon lamang nga mga mata. Bangod sini ginakusar siya nga Kristiyano sang tanan nga nagapangaluyag sa iya. Sang tuig 304, 12 ka tuig palamang sadto ang iya edad, gindala siya sa altar sang Minerva kagin manduan sa pagtuman sang kasugoan ni Emperor Diocleciano sa pagsunog kag paghalad sang insenso sa altar. Ini agod ihalad nila sa ila nga Dios-Dios. Apang sa bahin ni Agnes, ang iya nga mga kamot ginbayaw niya kay Kristo kag naghimo pa siya sang tanda sang krus. Sang alan sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo. Ang nagabaga nga salsalon ginpakita sa iya nga mga mata. Agod nga sunugon siya kag ang iya nga mga kamot kag tiil nga nahigtan. Si Agnes mismo ang nagpadali nga himuon ang pagtorture sa iya kay para sa iya. Katulad siya sang isa ka nobya nga naghahanda para sa iya nga palaabuton nga kasal. Si may dako nga kaisog kag pagtuo. Si Agnes gindala sa balay sang prostitusyon. Ini tanan bahin sang pamaagi ni Diocleciano sadto. Ang isa ka pamatan-on abi ninyo mga kauturan nga buot kun tani magtandog kay Agnes. Agod himuslan siya nabulag. Abi ninyo anti si Agnes ginpugutan sang ulo kag ilubong na kun tani sa katakumba sa pamaagi sa mga numintana. Ang isa ka simbahan diri makita karon nga ginpatindog sa iya kadungganan, si Santa Agnes. Anti si Agnes ginpatay paagi sa pagpugot sang iya ulo, nagsiling siya. Siya nga akon ginhalaran sang akon nga kaugalingon amo si Kristo nga sa diin ginaalagaran sa mga anghel. Kag abi ninyo ginhambalan pag ni Agnes ang buot nga magpatay kag mag-execute sa iya. Kag nagsiling siya, strike without fear. Patyan ninyo ako nga hindi ka mo magkahadlok kay ang bride sang iya nga esposo subong nagahulat sa iya. Sa atubang sang buot magpatay kay Agnes, mga kauturan, nagpadayon siya sa paghambal. Inyo nga ginamansahan ang inyo espada sa akon nga mga dugo, apang hindi ninyo magdagtaan ang akon nga lawas nga nahalad na kay Kristo. Ang tanan nga kasakitan wala makalingkang sa kay Agnes. Bisan ang kahadlok, wala initanan sa iya. Sa bagay, may isa kabalahibo o confeder ang naghapon sa iya nga mga kamot. Ang tanan nga nagalabay naghibi, kag subong man, ila nasaksihan ang kamatayon ni Agnes, kag ang mga pamaagi sang pagpatay sa iya. Sa liwat suliton ko ang ngalan ni Agnes, nagakahulugan, lamb, life, kung ang kabuhi sang karnero. Lamb, o kung ang karnero, nagakahulugan sang modesty kag inosente nga berhen o kon martir. Si San Jeronimo, siya amo ang nag-interpretar sang santos nga kasulatan nagsulat. All nations, especially their Christian communities, praise and word. Ang tanan nga kapungsuran, ilabi na gid ang Kristiyano nga katilingban nagadayaw kag nagasimba sa iya paagi sa mga tinaga. Pamatanon pa siya apang nangin madinalagon sa tanan nga mga pagtilaw. Si San Agustin nagmensionar man na hanungod sa iya kag nagsiling. Si Agnes sa Latin nga tinaga amo ang lamb o kon karnero, apang sa Griego nagsiling siya the pure one, ang himpit, isa ka himpit. Abi ninyo labing hinigugma nga mga kauturan, si Santa Agnes o kon Saint Agnes katulad kay Santa Cecilia, ginakonsiderar nga mga bantog nga mga virgin kag martir sa Roma. Ini si Saint Agnes, kung may pagtuo kita katulad sa magamay nga binhi sang mustasa, ayhan makasiling kita nga aton itanom ang aton kaugalingon bisan sa tunga sang kadagatan. Mga pispis magapugad kag ang mga tao magapasilong sa sini handong niya.
Santa Agnes, igampo mo kami. Mga kauturan, si Father Francis Perez sa liwat, nagapaalam sa inyo, kag nagatamyaw sa inyo liwat, sang maayo nga pagpamati, tubtob sa aton liwat nga pagkitanay. May God bless us all. Madamo gid nga salamat, Father Francis, sa imo matahom nga pagsaysay kag paghatag sang sharing sa kabuhi ni Santa Ines sang Roma. Lipod sa aton ihibalo, madamo man nga mga kabataan ang nagastruggle sa virtue sang purity kag chastity, bangod man sa impluensya nga malain sang paggamit sang social media. Kabay nga ang kabuhi ni Santa Ines nga aton nabatian sini nga adlaw, mag-inspire man sa aton mga pamatanon, agud pilion nila ang pagdampig sang ila pagkaputli. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati, kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sining nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkad, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang kapawa. Malipayon kag mahidaiton nga adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Yari na kita sa ika-15 nga Domingo sa tuig sa ordinaryo nga panahon. Sa gihapon ang akon gid pagtamyaw sa aton mga tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, Kabangkalan, San Jose Antique, Rojas, Calibo, kag Archdiocese sang Haro, dira man sa Marbel, Coronadal, kag Cotabato, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions, pagtamyaw man sa tanan mga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Aton man ginatamyaw ang tanan nga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na sa aton mga OFWs. Ako iya makakita sang imo nawong sa pagkamatarong. Pagbugtaw ko, malipay ako sa pagtamod sang imo dagway. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, pagi sa kapawa sang imo kamatuuran, tuytuyi ang mga nagtalang agod magbalik sila sa matadlong nga dalan. Kagitugot nga ang mga Kristiyanos, magsikway sa mga butang nga batok sa sina nga ngalan, kag himuon nila ang mga butang nga angay sa sumulunod ni Kristo. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo,
sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 25, tubtob 37. May isa ka manunudlo sang kasugoan nga nagtindog sa pagdakop-dakop kay Hesus, paagi sa isa ka pamangkot. Manunudlo, ano bala ang himuon ko agud maangkon ko ang kabuhi nga wala sing katapusan? Si Hesus nagsabat, ano bala ang ginasiling sa mga kasulatan? Ano bala ang kahulugan sini sa imo? Ang tawo nagsabat, higugmaa ang Ginoo nga imo Dios sa bug-os mo nga tagipusoon, sa bug-os mo nga kalag, kag sa bug-os mo nga kusog, kag sa bug-os mo nga huna-huna, kag higugmaa ang imo isig katawo subong sang imo kaugalingon. Si Jesus nagsabat, husto ang imo sabat, himua ini, kag magakabuhi ka. Pero ang manunudlo sang kasugaan buot magpakamatarong sa iya kaugalingon, gani ginpamangkot niya si Jesus, sino bala nga kunisig katawo? Si Jesus nagsabat, may isa katawo nga nagdulhog pakadto sa Jericho, halin sa Jerusalem, nga ginbanggaan sa mga buyong. Ginkuha nila iya tanan nga mga pagkabutang, pati ang iya bayo. Ginbakol siya kag ginbayaan nga daw sa patay na. May nag-agi nga isa kapari sa sinagadalan. Sang pagkakita niya sang tawo, naglikaw siya sa pihak sang dalan. Sa amuman nga dalan may nag-agi nga isa ka Levita. Kag sang pagkakita niya sang tawo, iya lang gintan-aw kag naglikaw siya sa pihak sang dalan. Pero may isa ka Samariahanon nga nakaagi sa amo nga dalan. Sang pagkakita niya sang tawo, naluigid siya. Ginpalapitan niya ang tawo, ginhaplasan niya sang lana kag bino ang iya sine nga mga pilas kag ginbugkusan. Dayon ginpasakay niya siya sa iya kaugalingon nga asno. Gindala sa dalayunan kag ginatipan niya siya. Sa madason nga adlaw nagkuha siya singkap atan ka pisos kag ginhatag niya ini sa tag-iya sang dalayunan. Nagsiling siya sa iya, tatapas siya, kag sa akong pagbalik, bayaran ko ikaw sang tanan nga mga gasto mo sa iya. Dayon si Jesus nagpamangkot, sa imo abi, sino bala sa tatlo ang nangin isig katawo sining tawo nga ginbanggaan sang mga buyong? Nagsabat siya, yadtong nagkaluoy gid sa iya. Si Jesus nagsiling, lakat kag himua ang subong man. Mga utod kagabian para sa aton pagpamalandong, kag pagpadalom sa mensahe sang aton Ebanghelyo sa sininga Domingo, mamati kita sa reflections ni Reverend Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, Diocese of Bacolod. Mayong adlaw, kag welcome liwat sa aton programa, Father Francis. Maayong aga, Sister Ninia, kag sa inyo tanan nga nagapamati subong. Yari kita subong sa ikanapulo kag 5 ka Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Mamalandong kita subong sa isa ka pamangkot, sino ang akon isig katawo. Sa sinin pamalandungan naton, ang palaanggiran sang aton Ginoo, ang palaanggiran sang ginatawag naton the Good Samaritan. Sa pagkinahanglan naton, kag subong man sa mga tao, nga sa diin nagahulat sang aton nga mga bulig, kag subong man sang pagtanay naton sang aton nga mga kamot, kag subong man sa hipos gid lamang naton nga reaksyon sang ila kinahanglan. Masiling ako sa inyo, if who is my neighbor, ang akon isabat sini, this person needs me now. You, ako, ikaw, nagakinahanglan sini. Ang una nakon nga pagpamalandong sa aton tanan sa sini nga Domingo, paano nakon pamatudaan sa akon kaugalingon nga ako matuod-tuod nga isig katawo sang iban? Ano ang sabat sini? Simple ang sabat sang aton Ginoo, go and do likewise. Lakat ka, kag himoa ang subong man. Amo ina gani, magpanghuna-huna kita kag magbuhat kita hindi lamang sa pulong in the same manner, katulad sadtong Good Samaritan. Apang, kung ato na nga tagaan sang aton nga background, ang prinsipyo kag ang pangabuhi sang mga Hudeo sadto nga panahon, limitado ang term o kung ang kahulugan nga neighbor, isig katawo sa ila nga sosyudad. Namely, ang ila lamang iyang neighbor, amo ang mga tao nga mga manggaranon,
ukon good standing. Amo inang ilang pagpati sa mga community sa mga Hudeo sadtong una. Excluded diri sa definition sang ilang nga pagtan-aw sa ilang nga neighbor ang mga masakiton. Ang ginakonsiderar lang ang mga public sinners. Ginakonsiderar manila ang mga tax collectors, ka mga prostitutes, ka mga adulterers, nga hindi ila isig katao. Ang botsing ganon niya nga kung ini nga mga tao ya hindi nila makita sa aton nga pagpamalandong subong sa sining pulong sang Dios. Ilabi na gid subong nga Domingo. Kadamo sa mga biktima nga aton makita sa mga dalanon subong. Nagaantos, ignorante, mga masakiton, biktima sang pakusog, violence, mga bulag, kag subong man ay may mga palaligban. Ang mga senior citizens, mga tigulang, ang mga imol kag iban pagid. Sa akon nga pagpamalandong, sometimes ang mga manunudlo might choose to ignore the ignorance. Sometimes palangga sa aton nga mga maestra ang mga maalam, mga clever, nga mga estudyante. Kag there are times nga natak-an sila sa mga mango. Kagway sila singgana para diri, kay para sila buhok natak-an ako. But, ang matuod-tuod nga mga teachers, palangga ko kamo, we were teachers before, even I myself. Ang una ginaton tani tagaan katulad sa kay Kristo nga sang igtalupangod amo ang mga tao nga nagakinahanglan, ang mga ignorante. How about the doctors? There are times nga aton mga doctors could refuse sa mga masakiton. Sad to say, labi na gid ang mga way sing kwarta. Sa sining panahon sang pandemic, nga sa diin, halos kadamo sa mga nagkalamatay, hindi makasulod sa ospital. Way kwarta. Ara ka pala nga daan sa entrance nga daan, gina-recite na sa imo ang litania sang imo nga balayran. Mapauli ka na lang nga mapatay. Pagiyon ka sa swab kag iban pagid. Pero ang aton Ginoo as a good neighbor, way siya nagtanaw sini. How about us? How about me? Nga pare, there are sometimes nga natak-an man to avoid the sinners. Kung kisa may ara man sa amon, to refuse the poor because they cannot pay their school fees. Kag natak-an man kung kisa nga kadamo permi professional beggars nga nagapangayo sing bulig. Apang nadumduman nakon sa PCP2. Labing hinigugma nga mga kauturan ko nga mga kaparian panumdumon gid naton ini ang PCP2 ang Second Plenary Council of the Philippines sa simbahan sa mga kubos. Nagsiling gid anay sadto si Papa Juan Pablo II. If the poor people, kun ang mga imol nga mga tao hindi makabayad sang ilang stipends kay iban pagid sa ilang sa sakramento nga luyag nila, siling ni Papa Juan Pablo II, don't refuse them. Hindi ninyo sila pagbalibari. Kay kun himuon naton ina, madula ang mga imol sa aton simbahan. Si Papa Francisco naman nagsiling iya, panumdumon gid naton initanan, the heart of the gospel is the poor people. Ang tagipusoon sang santos nga ebanghelyo, amo ang mga imol. How about ang mga manggaranon? They are pretending to say sometimes nga waay sila makakita sa mga imol. Di sa mga manggaranon, ang masiling ko lang sa inyo, who is your neighbor? Malipayon bala kamo bangod sang damo ninyo nga kwarta? If you want to be happy, my dear rich people, practice mercy and compassion. Amo lang nang masiling ko sa inyo. Akon man subong usaron, ang siling ni John Paul II, many needs people helps. Kung kisa, nagapakilimos sa aton, iba nagapangayo sang advice, o kung laygay, nagakinanglan ginili sa sang bisan jutay gidla mga yuhum-yuhum para sa aton to hear their story. But sad to say, kadamo sa aton iya ang hindi magpamati sa sad story sa may mga palaligban, ilabi na gid ang mga imol. Ang aton nga mga mata open to say the peace in the other eyes of the people. Tani buksan naton ini.
Ang ato naman nga mga dulunggan, kung tani mangin bukas ini sa hilibion ka sa palaligban sang other people's voice sa ilang mga tingog. Nga kung tani ang aton tagipusoon, open kag bukas ini ilabi na gid sa mga tao nga may mga palaligban. How wounded ourselves. Kita man ang may mga palaligban sa aton Ginoo. Kaya ginasiling gani nga there are so many things sa aton kabuhi nga ang aton mismo kaugalingon, ang aton nga mga palaligban, aton lamang nga ginatago ini. Kung magpamangkot ako sa inyo subong, kag ining manggaranon nga tao, who is my neighbor? Amo ining aton santos nga ebanghelyo, madamo sang kahigayunan nga sa diin kita mismo amo ang talikod sang aton obligasyon sa aton isig ka tao. No man is an island. Panumdumon ta ginaa, nagtalikod ining tao nga ini bangod kay damo siya sang pagkabutang. Apang panumdumon gid naton. I would like to close this. Takpan nakon ini nga pagpamalandong sa isa ka tinaga nga sa diin aton dalon ini adlaw-adlaw. If you die today, where will you spend eternity? Adlaw-adlaw, panumdumon ginaton. Kag sa tanan nga nagapamati subong sa aton refleksyon sa sining santos ng ebanghelyo, sa sining ika-15 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon, ang katulogon manghod sang kamatayon. Thank that. Really na din na. Nasa tagsa naton kapag tulog, half dead na kita. Hindi na kita makaibalo nga makabugtaw pa kita the following day. Amo man ina kung mapatay kita. Diretso ang aton nga pagtulog, but we do not know when and where. Kung ano nga sahi sang kamatayon, ang aton iya nga batunon, kag aton nga eksperyensyahan, we do not know. That's why, siling maniya bilang rekomendasyon sa aton tanan. Do the same, katulad sang Good Samaritan, buligi ang kinahanglan. Si Father Francis Perez sa gihapon, nagapasalamat sa inyo, kag nagapamalandong, kag nagapangamuyo sa isa kag isa. Let us pray together nga ang Ginoo upod sa aton tanan, adlaw-adlaw sa aton nga pagpangabuhi. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo sharing kag sa pagpaathag sang mensahe sa karon nga Domingo. Madamo naman sa aton mga tagpalamati ang nagiyahan paagi sa pulong sang Dios kag sa imo pagpahangop na hanungod sa ebanghelyo sa sining adlaw. Madamo gid nga salamat, Father, and have a fruitful Sunday. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kun paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen.
gawas sa akon. Sa bug-os nga adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayonon nga gugma, nga ginpakita humalin pa sang una, kag ang imo kaayo o Ginoo. Dumdumaman ako nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master, serving the church through the media of social communications. A good part of the world today suffers from a shortage of bread, but there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, I am the bread of life, he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the daughters of St. Paul. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cell phone number 0943-5410-771. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life.
Help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and unborn child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life, Mother, let me live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me, and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Salamat man sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyo mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo pagpamati. Mga utod kag abyan, kabay nga ipakita man nato ng aton pagkaisikatawo paagi sa aton maluluyon nga mga tinaga kag buhat. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalikan sa na alas 4 sa aga. Welcome mga pinapagpalakan sa Patutunan Bombo Report sa first edition. Ang pang-Domingo edisyon sa Patutunan petsa 10 sa bulan sang Hulyo. Kadua Domingo sa kapitong bulan tuig 2022. Kamusta na good morning. Mayong aga sa aton masuki, mayong aga sa aton matagplamati, sa aton si mga kabombo sa kabuusan sa sulat sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome ta mga nakatutok live sa aton SNFBK YouTube channel, ang mga taga Negros, taga Bacolod, di masibad sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, di lang makitaan mabatian. Aton pagpalagad siningaga sa Patutunan Bombo Report sa first edition. Of course, sa mga agapan natin karon nga mga manogbaligya, mga tenderos, volunteeras sa aton sining mga merkado, Burgos, Libertad, kag Central Market. Of course, sa mga merkado ba natin sa Burgos nga probinsya. Aga pa aton makotura, nagabulog tawa, aga pa nagakater sa mga aga pa man pamalaklon sa aton sining mga merkado, public, of course, po natin aton nga mga manog baligya sa isda, mga manog karne naton, mga manog utan nga aga pa yakron na nagaladlad na sa ila siniya nga mga baligya sining adlaw ya sa nga Domingo. Mabulubog daw ato sining kagahon ba mabulubas kog pa nga pagtupa sa ulato na experience yan kagabi diri sa may syudad ya sa Bacolod. Of course, pilaya kabahin sa ato sining probinsya. Mga aga pa naton nga nagabulog taklo ng mga driver, liwat ka prepare, banat mo taliwat ka balik biyahe siniya nga adlaw sang Domingo. Of course, harap man ko nato sining mga mga lulas naton, mga senyor naton nga aga pa magkaroon nga bulog tawa, nagapulo pangapi na sila kapurukan, kabarangay o sa aton sini nga mga merkado, sa mga kaumahan naton, aga pa bulog tawa naton mga mangunguma. Of
course sa aton mga aga pa man nga bulugta karon nga mga mangingisda. Welcome din pagpalagad siya Patuturan Bombo Report sa first edition sa mga kuan na to na mga guard on duty sa mga pribado kag pampubliko nga mga ospital, sa mga polisan naton, upod na sa aton mga BPATS kag barangay tanod member nga sa gyapon na padayon pa nga lulagulag sa tagsan lang mga area of responsibility. Sa mga young ones sa aton nga temprano pa, aga pa or kagahaw na nagpuli. Halin sa ila sining Saturday nights. Of course, sa tanan sa liwat, welcome. Dili pagpalagan siya Patutunan Bombo Report sa first edition. Kaupo nyo tagsa dili ka Domingo sa kagahon sa gyapon Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita nga aton gapat naman balita nga dapat natin balon sining aga pagpalagan siya Patutunan sa ato si mga nagapaunayang mga balita lokal sa naman ka biktima sa pagpanglutang gintigro sa riding in tandem kagabi sa may Purok Bulak, Barangay Mandalagan, Syudad iya nga Bacolod Bulan tong pinaka-latest investigasyon sa ato pulisan sa area iya sa Police Station number 3. Iyan ang posible motibo sa siling pagpatay sa anay construction worker. Nga ginabayan lang sa riding tandem. Daas tubangan sa isa katyangge. Pinosangan, isa kigo solo. Away kasalbar ang biktima. Samtang isa man kagna karon naging pasar desang kongresista sa Tercero Distrito ya sa Negros Occidental para sa pagpatindog sang General Hospital dito iya sa may syudad sang Victorias. Mayaman at least may mga banwa kita o syudad nga may ara sang kagulingon nga ospital. Sa atong sinigapaunay ang mga balita sa palibot niya sang pungsod, balita nasyonal, paggamit sang face mask, mangin optional. Kung may ara kita sa mataas nga porsyento sa COVID vaccine booster rate. Iniya suno sa pahayag ni Presidente Bongbong Marcos. Pwede na mga opsyon na paggamit sa face mask pero may kondisyon mga kabinan, depende sa senaryo, depende sa sitwasyon kag kumalabot ako nato na ang aton siniya nga mataas nga porsyento sa booster shots mga kabinan. Kag giduga pa nato nga mga balita nasyonal, of course ang karon ang grupo bla sining Philippine Association of Flour Millers Incorporated nagpahayag nga magasaka naman ang presyo sa harina. Kung magsaka man ang presyo sa harina, magagmay na giniaton nga matilapay, especially aton sa pandesal. Bakit sa pagtaas ang presyo iya sang trigo sa luwas nga pungsod mga kaibigan. Sa balita international, sa aton sa balita iya sa luwas sang pungsod, ang akig nga mapumuluyo sang Sri Lanka, ginsulod ang Presidential Palace. Ginakopar samtang ang puluyan sa ila sini Prime Minister ang ila sini ginsunog bangod sa ila sini kakig sa pagkaputo karon sa ila sini gobyerno nga ila maginatudlo bangod sa korupsyon. Sa mga balita ang aton gapit ang balita aton ibalon. Siningaga pagpanagan siya Patutunan Bombo Report sa first edition. At isa tagwao na report ni Bombo Grace Lane sa Patrol. Balita iya mga update report ni Presidente ining shooting magkaminan. Ara na ato sining balita sa international scene magkaminan. Dito sa pungsod Sri Lanka, ginatos kalibo ka mga pumuluyo kung mga akig mga pumuluyo sa Sri Lanka nga sa damlag pa nagpatagayon sa mga pagprotesta. Mga serye sa mga hublag protesta despite sang hugot nga pagbantay sang mga kapulisan kag mga membro sang army nila sa piyak sang pagbatuman sa curfew daw wala kapugong ining ila mga kapulisan kag army nga matapna kon mapunggan ining ginatos sa kalibog ka mga pumuluyo nga nagmarcha pa dulong ito iya sa syudad sang Colombo.
nga nagademanda sang pag-resign sang ila presidente kag sang ila pagid mga matagas nga opisyalis sang gobyerno kasunod sang pagdeklarar nga bankrupt o pututikoy na ang nasambit yang nasyon. Manunuman sa mga naligan ng mga sinimana, nagluntad economic crisis sa sabit nga pungsod, bangod kay ti puto na ang ila sining gobyerno ang supply sa petrolyo. Wala na sila nagabakal, kay wala na bakal nila sa gobyerno, kini-import man nila petrolyo, amo to nagluntad man ang krisis dito, terrible ng pilahay dito, rasyonana isang produkto sa petrolyo. Bangod sa pagkaputo-tiko isang nasambit yang gobyerno. Sa deklarasyon ang bankruptcy, ang gobyerno sa Sri Lanka nga ginkaakig pagid sa mga pumuluyo mo to nagluntad ang mga pag-arali, mga pagrayot, mga pagpangsunog to sa dalanon, sa masalakyan, mga commercial establishments, tugtog nga muna tabi nagresponde ang mga army to kag ang pulis kag nagdeklara sang curfew sa siyudad San Colombo. Apang kahapon ining ginatos kalibo ka mga residente nagpadulong dito iya sa Presidential Palace, sa palasyo ginastaran sa ila sining presidente, si Presidente Gotabaya Rajapaksa. Manila presidente dito, gin-storm nila, gin-sulod nila ang palasyo. Managani kay before pa nag-abot ng gitos kalibo ka mga aking nga mga pumuloyo, si Presidente Rajapaksa na tigayon na nga mapagwa, na napapalagyo na sa nasambit nga Presidential Palace. Kung ay talaga sinabtan sa mga pumuloyo, kasi kung ano pang name mo sa pumuluyo, no? So, why na nakapugong ang mga security forces sa ginatos kalibo, ka mga akig nga mga Sri Lankan, nga nag-okupar, nagsulod mismo sa Presidential Palace. Terrible, no? Ang ang Presidential Swimming Pool, aging paliguan sa mga pumuluyo, nagpalaligo itong mga pumuluyo, gin daw pras sa una, tabo bla sang 1986 sa People Power, nga ginsulod sang pumuluyo man na Malacanang, ti subong na tabo di sa pungsod silang kamo, amuman, ang ila sining presidente, gwa sa Presidential Palace po suno sa report, nga harap nagyapon kuno iya sa Sri Lanka, samtang ang puluyan sa ila Prime Minister, ginsunog, sang mga pumuluyo, mga kaibanan. Ginsunog nila ang balay sa ila Prime Minister, mga kaibanan, kaya akig man sila, kaya mga ginadimanda nila, ang presidente ng ila Prime Minister nila, kaya ang iban pang mga taga-opisyal sa ila siling gobyerno, mag-resign, magpanaog sa poder, bangod sa luntad karong economic crisis sa ila sining pungsod, pagkaputo tikoy sa ila sining gobyerno, kahit sunos mo pumuloyo, nag-akusar sila sa ila sining mga leaders nga mga corrupt, ang kwarta kuno sa ila sining nasyon gintaban, ginsulod sa bulsa sa ila sining mga leaders, muning naputo sila, muning way na kwartang ila sining gobyerno, nag-deklara sa bankruptcy, mga kabinan. So, ang ila presidente, after sinatabo nga pagsulod ito sa Presidential Palace, nga si Presidente Gotabaya Rajapaksa, nagpahayag nga mag-resign siya. Sa iya, sili iya nga palang protiga panago sa subong gyapon dito sa Sri Lanka, kay ginaakig siya sili nga mga pumuluyo, kag ang ilas ni parliamentary speaker nga si Mahinda Abiwardana nagpayag nga muni ang ilang presidente dito sa nga si Rajapaksa mag-resign para mapasiguro ang matawhay nga pagtugyan sa nga puder, hand over sang puder, kung sino madang
ang ibutang o sino man ang temporaryo anay nga magapamuno sa ila sining ila sining iyang nasyon gain report man nga ang puluyan sa kamargamal kay na puluyan sila Prime Minister ang ginsulod man sa mga akig mga pumuluyo kag ginsunog mga kabinan. Sunod sa report ang pila dili kalibo ka mga pumuluyo nga nagakadto dito sa Sri Lanka ang gikan pa ya sa mga kaiping nga mga lugar para lang mag-upod sining hublag protesta para pukanon ang ila sini nga gobyerno nga mo naging akusar nila nga mga kurap man rason kung nga naputo tikoy nagbankrupt ang ila sini iya nga gobyerno mga kabilan sa karon ang mga security forces kag mga kapulisan especially dito sa siyudad sa Colombo nga mo ning kapital sa Sri Lanka tiway na mimo sa ginatos kalibo ka mga sibilyan ka mga pumuluyo nga nagrandade niko do nagkwambla patigay man sa ila sa nga people power rason iya nga nagapanalagyo kag hindi na makita ang ila sini nga mga leaders mga kabinan. So sa iban pa nga part ya sa Sri Lanka at least daw makulo-control pa sa gobyerno sa security forces ang sitwasyon politiko sa siyudad sa Colombo amo na ni kalanabo mga kabinan. So may pila ka mga foreign countries ang naghatag na karon sa abiso sa ila sining mga nasyonal dito sa pungsod Sri Lanka nga maghalong ginanay kay hindi pa stable karon ang sitwasyon sa nasambit ya nga nasyon. May arat daw may mga Sri Lanka, daw may mga Pilipino man sa pungsod Sri Lanka mo, pag-check na karon mga kabinan bla para mo na itong sitwasyon dito para mo na pinaka-latest nga sinato na agaw na nakupar na sa mga rallyista sa mga keg mga pumulo sa Sri Lanka ang Presidential Palace dito na sila nagsulod, dito na sila nagtipon. Hindi ba, may kalabot naman ito lang mga pagpangluting, pagpangangawat na sulod niya sa Presidential Palace kasi ito akig na mga pumuluyo mo. Kay kuha na sila, bangkarote na sila, bankrupt ng kaban sa ila sining gobyerno, o dagdag na itong balay ng ila sining ekonomiya. Bakit mga sila akusasyon ng korupsyon, sa ila sining mga opisyalis mga kabinan. Ang iban to sunod sa pila ka mga report nga ang iban ng mga pumuloy abay pangwan lang to pang commander man ilang mga train ay pila pagid ka mga transport facilities sa ila siniya nga nasyon mga kabinan. People power magaling mga mga Sri Lankan mga kabinan bawod sa natabo nga pagka bangkarote sa ila siniya nga gobyerno bangod man sa ginatumod nila kung ligar lang korupsyon sa ila sini nga gobyerno kag mismo tingila kuno nga mga opisyalis amo na niya amo na niya nagagarnatsar sang maayong pagpangabuhi nag-start sining mga terrible nga mga balay, mga residential ilabla mga ginastaran, nga terrible nga siyempre mga public official terrible ang lifestyle po sila nga order pumuloyo tigabatag na singgutom gabatag na sang crisis kakulangon pratikamente kakulangon sa supply sang petrolyo bangod nga wala sang kwarta ila sa gobyerno nga ibakal sang petrolyo sa lawas ang pungsod. Dumduman sa maniliga sa mga headlines na grabe nga pilahay man to sang may kita dire bisan presyo naton sang crudo o gasolina naghampak sa 80 pesos sobra tagsak litro pratis tayo yun aton supply dito sa pungsod Sri Lanka wala na sila terbiya tong pilahay wala na sila sang gatong wala sila sang petroleum products kaya hindi na kabaksarang nga magbakal ila sa gobyerno kay wala na kwarta bangkarote na mga kabinan. Sa
gabay pa ini nga mga senaryo di yan matabo sa pungsod Pilipinas despite makaroon sa aton mga ginapatubang yung mga problema. Of course, no? May ara man kita problema sa ekonomiya nga makabinan nga ti ining mga pagtaas sa presyo sa balaklon, bangod diya sa mataas man nga kuan mataas nga bilis ang petrolyo. Muning nagresulta man sa mataas nga presyo sa mga nagapauna nga balaklon. Of course, pila pa mga problema naton nga siya to tistilya sa despite sinitanan manageable sa aton sa gobyerno dito sa pusod silang kaway na nagdeklara sing bankruptcy gani ila sa gobyerno nga mo paginiging kaakig sa mga pumuluyo. Yan mo na balantayan, no? Kaya kung magpanahog ila sa presidente, mag-resign ila sa prime minister, sino ayan ang ibutang nila dira, no? Sino ayan next in command or base ining grupo sa mga posisyon, may ara sa ibutang na temporaryo magdumala sang pungsod Sri Lanka. Sa mo na pinaka-latest kag pinakadako karon nga balita man sa luwas sang pungsod ining natabo nga kaangay sang people power diri sa Pilipinas prote mo naman sa Mariligan nga mapagprotesta may mga violent protest nga ganabo nga may ara man sing pila ka mga kabuhi nga nagradula especialmente sa mga pag-enkwentro sa mga residente sa ila sila kapulisan kag sa mga membro sa ila security forces ni mga pagpanganahigkalatabo nga mga riot dito iya sa syudad sa Colombo. So ila kuno presidente nowhere to be found, ila prime minister nowhere to be found pero sa report ara lang gyapon dala kuno iya sa pungsod Sri Lanka. Way man niya magwa, way man mag-exile. Nagapanago lang bangod sang safety man niya, bangod sang seguridad man niya kadlok. Base ko na pahimuon sa iya sang mga pumuluyo nila. Bangod sining senaryo, karbo sitwasyon karon pagkabangkarote sang ila siniya nga gobyerno. Oras ang Bombo Radio Bacol Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligastak na alas 5 sa ngaga. This time ko anta na mga balita, mga report. Yan po ni Bombo Gracelyn sa patrolmente ining update sa natabo nga panglutang naman kagabi. Isa naman niya kalalaki ang patay matapos ng tiro sa sospechado nga nagasakay sa motorsiklo riding tandem dahil sa may Purok Bulak, Barangay Mandalagan, sining syudad ya sa Bacolod, mga kaibigan. So ining biktima atong tiwagin makasalbar dead on the spot na matapos mga igo iya sa paglutang sa iya sining ulo, ti patal-patal mismo dira sa iya tindugan sa tubangan sa isa ka tiyangge, malapit man siya puloy sa may Purok Bulak, daan na lang ginbawian sa kabuhi ining nasamit siya biktima. So as report ang ating suspect nagasakay sa motorsiklo riding in tandem, mga kabilan. Pwede hindi pa karamong lataga sa aton kapulisan kung iblang posible nga motibo sang suspect kung nga aging patay ining nasambit niya nga lalaki. Kaya pilapagin ka mga balita sa pagkiliya ko out na ako ng report, balita ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn, good morning. Come in. Bombo Dennis, good morning. Sa subong nagapadayon ang investigation sa Bacolod City Police Station 3 sa nagluntad nga shooting incident kagabi sa Barangay Mandalagan, especialmente sa Purok Bulak. Bombo Dennis, kag ikatatlo nga shooting incidents nga nagluntad sa sining bulan sang Hulyo tuig 2022 kag Sabado nga gabi, Bombo Dennis, nga agaw sa pagtapos sa sining semana sang manog na sining Bombo Dennis, kaduha nga semana sang July. So ara makita sa video nga ining shooting incident nagluntad sa isa ka tiyangge, Bombo Dennis, kag masanag ang area, masanag ang area kag medyo basa pa ang dalan kag ang biktima diri sa naman ka lalaki nga nag-edad sang 46 anyos
nagkilala kay Giovanni Gonzales, no? Giovanni Gonzales, residente man sang among area kag among barangay Combo Daniso. So sa initial nga information, si Gonzales Bombo Dennis ang nagapungko, no, sa atubang sang isa ka tiyangge kag ini nga tiyangge malapit sa iya nga puloy-an Bobo Dennis. So naglabay ang isa ka motorsiklo, no, nga may sakay duha ka mga persona kag ang angkas ni ang among nagtiro, no, nagluthang sa sining biktima Bobo Dennis, nakasuksok ni isang hoodie, no, dason ini nga information, no, nagikan man sa mga naka-witness dito kag ang igo Bobo Dennis permigate, no, sa ulo. Isa ka lupok ang nabatian sang mga residente kag amo ni nga lupok sa ulo gid, no, nag igo kag nagpatay sa biktima, no, nga si Giovanni Gonzales. So no, sa iya sini nga utod nga si Jimema Gonzales Bombo Dennis nga sang Biyernes nga adlaw o kun Biyernes sang gabi may nakitaan ini nga lalaki, no, nag-istrehan sa sang biktima, no, kaga daw kaangay bala nga ang ila sining istrehan do ka seryoso kay ining lalaki nga nagkadto sa iya utod do may gina-explicar, no, Bombo Dennis. So wala sa galing makahibalo kung ano ang ginistoryahan, no, sang iya sini nga utod kag sang among lalaki kag wala na siya sang iban pa nga information nga nahibaluan nga posible makatumod, no, sang ini nga mga suspetsado kag kung nga agin himo ni sa iya utod naging tiro gid kagabi kag patay gid Bobo Dennis. Kaya mo nas tubangan sa isa ka tiyangge, bukas pamagay ng tiyangge, tapos sa piyak dira ang side ng dalan, tubangan sa tiyangge may residence, may balay maganda nga may CCTV, no, posible basta may mga na-captured bla sa CCTV sa bayan sa suspect sa ning area Bombo Grislin, sa may Purok Bulak, dagit sa may Taytay, mo ning Taytay guro nga kundi ka malin sa may Mayor Danan Lacson, kundi maliko ka pa kung going ka pa north, maliko ka pa tuo, no, pasunod sa barangay area sa Mandalagan abe, no, ning Taytay daw mo ning Taytay before ka nga liko pa kadto sa ospital, no, ano da, Lady of Mercy Hospital, Queen of Mercy. Yes, Bobo Dennis. Dira nga area kagabi luntad ang shooting incident, no, sakop man sang Police Station 3 kag ang ginalantaw dire Bombo Dennis kay tungod gina tungod pagid, no, ang motibo sa sining pagpatay sa biktima nga sugod naman na sa personal crush o kon sa illegal drugs, no, kag ining biktima ti anay construction worker ni siya Bombo Dennis kag mapisan ini siya mo kag may baltian na siya kuno nga TB. Oo, separate na siya kuno sa balay, no, sang iya utod kay amo na bala may balatian nga TB. So amo na nga ano man kinakadtuan man lang nila ni ginatagaan pagkaon kag di amo ni kagabi ang tambay siya sa isa ka tiyangge mga around 9 Bombo Dennis nagluntad ang shooting incident mo. So sa mo na nga oras medyo ulan-ulan man, no, kag base ang ining mga suspetsado nga ginapatihan nagasakay sa motorsiklo duha ka bilog Bobo Dennis naghulat man nga magmayo ang tiyempo maghulaw-hulaw or digani gaulan pa lang gintero na ni ang biktima. So far wala ni obra ang biktima. Bobo Dennis, according sa iya nga utod, nagasaka man kuno sa santol nga puno. So muna. Pero kay wala siya wala siya siling permanente gid nga obra bala. No, kay tungod nagabatsyag man siya. Pero muna. Tapos bulag na siya sa asawa, Bobo Dennis, mga 15 anyos na, no, nga bulag sa asawa, kag may duwa ni sila ka mga kabataan. So sa iya maisog ni kuno ang iya utod pero mabuot kag wala sang kontra. Amo na kuno tingala man sila
kung nga ganimo na sa iya utod. So sa part sa kapulisan, ito daw ay pag may maklaro or atag nga motibo kung nga agin patay ining nasambit nga biktima, Bombo Gracelyn? Wala pa gid Bombo Dennis ang klaro diri nga motibo no nga ginalantaw atong mga kapulisan. Bali karon no, magulo adlaw paan tani Bombo Dennis kung natumod na gid Manila. Ano ang sa likod naman sini base posible no sa illegal nga droga no, o kung sa personal grudge Bombo Dennis. Kati may ibalong ako sa aton na police sa session 3 no, kung ining suspect o ining biktima ara sa ilalistahan kay may ma-report na bumuga siling labaton nga ining biktima no, hindi ipakonfirm natin sa police nga doon nagagamit man sa illegal nga droga kaya lately na doon nag-engage man sa pagbulubaligya Bombo Gracelyn. Yes, may nabaton kita nga report mo Dennis sa ining biktima may activity no, may kaangtanan sa illegal nga droga but to confirm pa na sa aton mga kapulisan kag posible nga sa barangay no, may ara man katong makuha nga information Bombo Dennis. Kagati kung mag-abong manggina ang motibo kung illegal naman nga droga Bombo Dennis so bisan pang may ginabatsyag ka mo gina so ano bala ang imo kabuhi do natakatalana na nga matapos no wala sa napatay sa iya nga ginabatsyag patay sa pagtiro Bombo Dennis. Kag sintabla sa sa pattern no sa porma sang himo sing krimen no kisa da ba magbangamon nga mga senaryo mga sitwasyon la bumugising sa mas lingkati basta mugani ni bagay no kati kisa mas sinita da laban ma-unsolved naman ning kaso madugang naman sa listahan sa mga unsolved crime archive naman ni ang case folder sining insidente Bombo Gracelyn. Laban no Bombo Dennis kung may masulbar man lugay pa makuha o kung masulbar no antes wala Bombo Dennis nga mag-expect ka nga sa amon nga adlaw or bulan makuha mo ng hustisya. So ang iya sining mga kabataan Bombo Dennis wala ni katinel sa iya mo nag-upod ni sa Iloy sang nagbalagay ni sila sang iya nga asawa bali nagaisahanon na lagi ni siya nga nagapangabuhi kag amula na ay lang kay tupad lang man sang iya sining nga mga utod. Actually nag-aaway man sila sang iya mga utod pero ang mga utod Bombo Dennis ginapili no mas ginapili nga insindiho ni siya kag palanggaon kay normal man lang ko na sa maglulutod pag inanaway. Kaya balantan ko na nang dalagay impormasyon kay atos tubangan dira sa Tiangge no may ara sa kara balay no nga may CCTV no base ko may nahagip nakwa bala no sa ila siling CCTV ang problema nagay bubugas siling kay ko na mo mga suspect kasakay sa motorsiklo naka-helmet naka-face mask no bisan mahagip pa na guro dang iya siling nga motor ti mabudlay magyapon ma-identify ning mga sospechado lain na dakti may na kon nakuha tong plate number, at least ma-identify, ma-trace out kung sino ka pinag-iasa ng motor. Pero wala man plate number, tapos hindi mo maatagan ng itsura sa mga suspect, kaya naka-face mask, naka-helmet, dapat sa gyapon na butang ka sa, matubang ka sa blanco blanco nga papel, Bombo Gracelyn, mo iba na, mo mauto na itong rambal, nga hindi ko siya mo ning ibang gani may naghambal nga hindi na pagkuha nabi ikuha to ng helmet no hindi na ta mag-helmet sulod sa Bacolod sa mga nagsakay sa motor kati magwas Bacolod sa highway da kun din dati mo na paggamit nga po in the city kay mostly sa mga kagay sing insidente mga shooting incident ang mga suspect riding tandem nagagamit sa helmet kati balanta naman kasuguan mo gawa sa gasakay ka sa motor, dapat magsuksok ka sa helmet, kaya dakpon ka man sa pulis. Kaya lang kasi ikuti, amo ng senaryo, gusto ti, hindi mo mataga ng itsuras, mga suspect, iti, naka-helmet, pati alabi lagi ko naka full balay, nang itawag lang
full gid yang classes helmet, at hindi mo gid makita, may face mask pa. Mata lang makita mo, kung na mo sila nga senaryo, bisan mata na gagawin, hindi matagan Bumbo Grislin. Yes, insakto gina po mo, Dennis. Amo na ang mga mahambal kabala nga duka barrier man o kung sagabal no sa investigation sa atong mga kapulisan kay tungod nga nakaputos gini ang mga suspetsado Babo Dennis but kaos maghiba pala sang pagpatay no kagati Babo Dennis paanta na karon kung may ara man gid no sa CCTV na hagip bala ako nakuha sa sining shooting incident kag mabulo woodline no pero kay kung may ara dira siya nga close sigid abi dira nga area close friend abi Babo Dennis or ano dira makakuha aton mga kapulisan sang clue no hasta matumod ining mga suspetsado Babo Dennis kay hindi ko magpati nga wala balasang may nakahibalo no sa iya sini nga ano man nga aktibidades ko ano man gid ang sa likod sini sang pagpatay sa iya Babo Dennis. Okay, pinutusok ko gabi Vicente Bombo Carla sa inablo sining biktima nga ti masami sa kuno may mga amigo manabi nga ginaupod upod ya kainom posible ti abot lang kung makaistorya man siya kung may mga ara pag-threat, pagpamahog or anong sistema nga ti ini kagabi na kung gulpiada lang nga tin labayan lang yan sa mga suspetsado no kag tiniro isa lang tiro sa ulo Bumbo Grislin ang muning daspat gid patay ang nasabit nga biktima at sinatoti ang tiyangge gani berto pa may tawo pa sa tiyangge masanag pang area sa una few years ago na ang area Bumbo Grislin kung gabi da maglibot-libot kita no madulong pa na damo magisubong kay da ang area bulak kada pakadto ko sa ospital na kag sa unan damo na da mga pamalay may mga subdivision na da sanag-sanag na da ang nasabit nga area mo Bumbo Grislin. Yes, Babo Dennis. Amo maniguro ang advantage pala sa mga suspect sa pag-imo sa krimen nga masanag-sanag madulong Babo Dennis pudle maniguro makatiro unless kung tanda kagid nga ano nga manugtero bala kag seryo kagabi temprano pa man mga around 9 tama pa naguro nga mga katawhan nga sagwa may galabay pa na ang mga tricycle private cars kasi sila tonti may tao gid kay tiyangge berto pa mo oo mera kay so amo na gani ang biktima agab mga alas 9 siguro or igab Babo Dennis nagatambay na da siya no kay isa hanon malang ni siya kag isa pa do may birthday party ning mga utod diyan katuan Babo Dennis kay nakibot na lang no batian nga amo na ila utod intero kag patay Babo Dennis according ni no sa ano man tanay sayon sang iya nga utod nga si Jimima Gonzales. So, tiyan mo na ako ni Bolon, tapos pulisya ko nang exact motibo sa posibleng pagpatay siling nasabit yung biktima, Bumbo Grislin. Babo Dennis, samatian ta, dira, no, ang pahayag sa iya utod nga si Jimima Gonzales. Ganda mo gusto na si Jimima, na? Gonzales, na? Sige, pamatian tabi, ang pahayag yan. Nanti saya kaway nga ano gidya nga dumtanay gid wala Oo, pero may kung mag-inom-inom diya sila na may kalalis-lalis na sa sakban. Pero sila nga may ano wala gidya. Anong mga ginapanglalisan din nila mo? Wala lang mga lahuganay diya nila na mga lahuganay lang ya. Pero ang naanan kuya kagabi may nakitaan gid kuya diya kagabi alas 11 sa gabi nga may lain diya nga tawo nagpalapit sa iya. Oo. May nabatian ka nga istorya? Wala, gid. Kaya ari ba ko dis tiyanggi, abri pa na yung tiyanggi mo. Di dala ko man ang bata ko nga gamay. Amo na nga, gintulo ko lang. Kaya ang lalaki daw ka, ano, gid daw may lain nga, ano sa magulang, kaya gatindog-tindog nga istorya nga daw gasplikar, bala. Wala lang ko kabalo. Wala, gid. Wala. Sinas lang. Kahalin na din mo nga magulang? Dawala, bala mo. Diri lang man siya? Oo. Why na sa'yo obra? Waoy, amo lang na ipangakot lang gid balas ta. Pangakot balas ka kwan.
Baligya, mga kuan mga Anong ginabaligya? santol nga ginapanaka ira sa may ospital. Okay, siya ang ginasugo nga manaka dara sa ospital. O siya lang gidya? Hindi. Gapangwa lang daw sa may kilid sa pa. Okay, so ano kining pangkilala mo sa utod naman? Ambot eh. Sa una, may mga ano siya, may mga naibaluan ka nga. Wala kay kung ano ang amo lang tubing ano sa una shopping Libertad pero amo man lang na dugay-dugay na to yan. Kasumbag yaman nga kapariya siya nga driver eh. Akay driver siya sa una. Sa una pati Sa galing lakyan? bata pati siya. Okay. Kasi subong wala naman. Why na? Pero ano ni siyang pagkakilala mo? Mabuot o ano? Mabuot na sa pang baba lang pang istorya isog lang sa mang baba pero maano na sa. Okay man siya. Okay na sa. Ha? So sa inyo nga magutod ba man siya na may kaaway o kung sa inyo? Wala. Wala. Why? Sa mga Kay bisan akig na sa amon nga plangga sa gyapon namon. May masakit na sa gani mamo. Kami na subong lang gid nga gabi wala ko kana kadulong siya kwan. Panyapon kay may birthday to na invite kami bala panyapon to kag inom-inom shot amo to na baltaan ko gani. Nga amo na natabo siya. Nabalitaan niyo ano kung nagtiro sa iya man? Nakamoto single man kuno. Ang gaangkas ang to kuno nag ano man kuno. Kaya man ang nakakita. Gaangkasanay kung nakahod man lang kuno ang lalaki kung nag ano sa iya. Ang gaangkas nakahod. Pero so far sa mga previous ng mga inadlaw, wala ka man yung may nabalitaan nga nakaaway agad niya. Why gid ja? Why gid ja? Amo man ang ginalibog sa ulo niyo kung nga. Why gid kuya may naanan niya? Pero ini, pagkakilala mo is mabuot na siya. Oo, medyo para sa store ba diya sa amon kung kami maglinaway. Hindi natural lang man na. Pero wala lang ko ano ma'am wala na ko iba na ano kung pero wala man na di siya galin, di ba? Waay. Mali lang na di sa kis ama mo nito sa sapa. Mo lang na. Siya na lang ginayaga ano ni tawag. Ang abuwi da isa. Mga kabataan naman doon. Lag ko na dugay-dugay naman sila nga ano gormay 15 years na sila nga bulugar sa asawa o ano sobra duwa ka bilo. Pero wala dre ka puyo sa inyo. Waay Victorias na. Okay, may pamilya naman. Yes, Mama Dennis. Mato pa na sayon ka utod no sang biktima nga si Giovanni Gonzalez. Sige, update ko sa pulis ko na nung pinaka-latest ni Nadia Bombog Reslin. Yes, Mama Dennis, kuan ta man karon sa nga update kaga dugang pa nga background sang victim, Mama Dennis. So Mama Dennis, amo na nga report no nga nagikan sa patrol ani si Bombo Jason Baton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent to overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Damos salamat Bombog Reslin na labaton sa moto nga payag sang utod sa nga biktima sining isa ka shooting incident man no. Ikatatlo na ning insidente sa nga pagpanglutang diri sa syudad sa Bacolod nga natabo sining bulan sang Hulyo dumaligad nga bulan sa Hunyo damo pa ito no do pilato ka 13 or 14 ka mga shooting incident luntad diri sa syudad sa Bacolod kag mostly sa mga biktima ang nagkalamatay. So subong Hulay subong bulan sang Hulyo no amo ning ikatatlo naman ang insidente kagabi sa may Purok Bulak Barangay Mandalagan, no? Sining syudad iya sa Bacolod. Sa tuting biktima died dead on the spot bukod sa igo sang paglutang sa iya siniya nga ulo. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 30 minutos na nakaligas sa alas 5 sa ganyo platuntunan Bombo Report sa first edition. Maga panumbalik makaligad lamang pala importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Balik din ang pagpalakit sa Plantong Tunad Bombo Report sa first edition. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligid stock ng
las 5 sa aga. Duga pa ginaton nga matalakayan makabinan sa mga nagapulo pangapi subong ha. Kag of course kadaga sa aton pagpangapi pares tinapay, pares pandesal. Masubo-subo naman ng balita nga posible base mahal naman or magagamay pag aton nga tinapay aton pandesal nga ginapares sa kapitag sa kakaaga. Bangod kay ang Philippine Association of Flour Millers Incorporated kon FAPMIL nagpayag nga magasaka sa 15 pesos to 20 pesos ang presyo sa wheat flour o kon harina sa tagsag 25 kilos ini nga nga bag o putos ang harina makabinan. Kay subong ko suno sa FAPMIL naglabot na sa $500 ang presyo per metric tons sa wet sa world market mga kaibigan. Di mo siling ka magmahal nga ito siling harina. Of course, ang tinapay ito mamahal mo na. Kung hindi siya magmahal, magamay. The same price gapon, pero magamay mga kaibigan. Sa payag ni Miss Rica Pinca, ang FAPMIL Executive Director, nga ining pagsaka sa presyo sa wet dito sa world market, mo ining dako gid ka factor sa pagsaka man sa presyo sa aton siling harina, wet flour diri iya sa pungsod Pilipinas. Mga kaibigan, abot subong tag pilang kilo kay ang ining per 25 kilos per bag sa harina nga mo na ginagamit sa paghimo sa mga tinapay. Subong to ang presyo sa pandesal nagamintinar sa 2 pesos po gagamay nga gagamay. Ang pandesal dako man na siya, mayara man dako ang tinapay pero ang presyo nagasaka naman mga kaibigan. Kay bangod siling pagsaka sa ginalauman nga pagsaka sa presyo sa harina, of course pila pagid ka mga ingrediente nga ginagamit sa paghimo sa tinapay. Maghimo kada karon sa mga pastries kada iban pa. Tibal mo dan subong presyo sa kalamay. Like ning mga maghimo ka cake, kundi maghimo ka cake gamit kada harina, tinapay, kalamay kay iban pa. Muna sa una may mga subong bakal kasi mga cake sa mga iling kilala nga managimo sa cake. Pinakanugmo mo da 900. Sa una mga 600, 700, 700, guwapo na kalidad ng isang cake. Subong niya pinakanubo nga presyo 900 or 1,000 plus. Dito isa man nakadako ng cake inang mo na nga presyo abe. Abang sing kamalalo naman sing tanan mga kaibigan, So muna probably by next month, July o August, kung saka ang presyo sa harina, so dito mamahal naman ni ang ato sila presyo sa tinapay or magagmay na gid base bala daw kuan lang daw Julin na lang kadlag ko ato sila pandesal subong ti 2 pesos mayra gani 2.50 ang presyo sa pandesal mayra man 3 pesos pati sa 2 pesos nga presyo sa pandesal makitaan mo gamay-gamay na ina makabinan nga pandesal tapos hindi pa kuan sulid gamay na kung kumuson mo gamay pagid makabinan so mo sinato na ang balantayan pagid despite sining mga pag-increase ng pila nato diya kay nagapauna ang balaklon yari naman ang ginlo mga pagsaka sa presyo naman niya sa harina mga kabinan bagod man sa pagsaka sa presyo sa wet kung trigo sa world market mga kabinan musiling kati metric tons isa ka tonelada is 1,000 kilo amo nang measurement pa kabinan ti musiling ka $500 per metric tons sa 1,000 kilo sa wet ti amo ng presyo ya
$500. Makaya mo kung mahal ba? Ha? No, di imuon pagalingon pa na, imuon mo nga mangin harina sa pagproseso sila nga harina dati may expenses pagina, no? Nato ti dugang pagina nga presyo man, dugang pagina nga contributing factor sa pagsaka sang balor iya sang harina mga kapinan. Mas subong pasunod na kita sa month of beer, holiday season, ang mga production sa mga pagkaon siling ko, subong na dan, July, August, amat na sa mga manufacturer, mas stock na sila, parehas pag-abot sa holiday season, pag-abot sa October o November, bastante na ang stock nila for December, mga kabinan, for holiday season. So, muna, expectaron ta naman kay subong pala kapag sinakaay na mga ingrediente ang mga ginagamit naton mga kabinan sa pag-produce ng isa ka produkto ilauman naton sa bulan sa Disyembre magataas naman o magasaka pagid ang presyo sa mga silgato ning mga balaklon nagapaw ng balaklon sa pag-abot niya sa holiday season ining mga ginatawag naton nga Nutsi Boy na products kag iban pa sa pag-abot niya sa bulan sang Disyembre. Despite siya ginauman naton nga pag-us ang presyo sang krudo kag gasolina sa maabot nga semana, sa maabot nga Martes, so ti daw damo gyapon sang factor bala nga masalingta nga daw ang aton mga basic commodities, nga prime commodities na itong presyo, daw hindi pagin sila nga maka-us-us, makapanaog manabi, despite silang big time, nga price rollback sa masunod nga semana. Kaya sunod sa oil industry sources, kaya dako-dako niya, sa nagligan pangamba na nga big time, ini nga pagbuhin sa presyo sang krudo, sa parts ng diesel o krudo, gina-expectar ang rollback o pagbuhin sang 6 pesos kag 30 sentimos, tob 6 pesos kag 50 sentimos. No? So dako-dako ni nga faktor para sa aton mga transport sector kaya ang transport sector naton halos kalabanan na majority nga masalakyan dira tugong ang diesel. No? Samtang sa mga private car owners naton, especially sa nagagamit sa gasolina, dako-dako pa ning rollback pa no. Mga 5 pesos kag 70 sentimos, no? Tob 5 pesos kag 90 sentimos, no? Lapit-lapit 6 pesos ang i-rollback sa presyo ng gasolina. Tag sa litro sa masunod yang semana. So second rollback na ni. Ikadawa na yung price rollback sa petrolyo sining bulan sang Hulyo, na dumata sa last July 5, mayroon mga price rollback, pero gamay-gamay lang to. So gabay pa, magsige-sige na niya rollback para at least mag-ulus-os naman ang presyo iya sang aton sini krudo kag gasolina. Kasi naton basta krudo kag gasolina, ganing magpekto magsaka, tanan hindi kasalbar. Apektado gid, ang tanan pang negosyo kag of course giho tay mga basic kag prime commodities naton apektado gid ang presyo mga kabanan sa padayon nga pagsaka sa presyo sa mga produkto sa petrolyo. Sa bantayan na ini pila ka mga price hike naman ngayon naman sa mga prime basic commodities naton kaugos ning big time price rollback sa maabot nga Martes. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos sa nakalikan stock na alas 5 sa ngaga. Wala naman din pagpalagan, siyempre tutunan na Bombo Report sa First Edition. Tambay na kamo sa mga balita ang atipon sa Bombo Radio Bacolod. Of course, karon sa ato sini Santos nga Misa, alas 6 bidyad, mismo sa may Lady of Candle Parish, Magkamanan. At ang malamang karon live sa ato sini FB kag YouTube channel. Sining ikaduwa nga Domingo sa bulan sang Hulyo. Kapwa sa karon sa Good Morning Philippines,
mga talakaya man naton nga to na ibalaw sini nga adlaw iya sang Domingo. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bumbo! Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri Matapos na nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease. Isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve ang blood circulation. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero, yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, diri sa syudad sang Bacolod, tig sa probinsya sang Negros Occidental. Welcome na sa aton yung pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw naman kita sang Domingo. Petsa Jess sa bulan sang Hulyo sa nitog 2022. Kagkaroon, kadto na kita sa ato nga mga headlines. Sa ato nagapanguna nga balita lokal, 46 anyos nga lalaki patay matapos ginlutang sang ginaliga riding in tandem suspect sa Purok Bulak, Barangay Mandalagan kagabi. Aktibidad sang Bulkan Kanlaon padayon nga ginamonitor sang probinsya. Mga restriction sa COVID-19 nalakip sa agenda sang pag-meet ni President Marcos Jr. sa provincial governors kay mga city mayor sa bungsod Pilipinas sang Hulyo 8. Bacolod Police Station 1 nagpatigayon sang clearing operation sa Central Market kahapon. Crime incident sa Western Visayas nagnubo sa unang semester. Subong nga tuig kung ikumparar sang 2021. Sa ato niya balita national, President Ferdinand Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte nagpalabot sang pagpakiguno sa kamatayon ni Anay Prime Minister Shinzo Abe. Office of the Vice President ika-transfer ang bagong headquarters sa Mandaluyong City. Senator Raffy Tulfo nagapangayos ng suporta sa simbahang katoliko sa pagduso sang legalization sang divorce sa Pilipinas. Sa balita international, bangkay ni Anay Prime Minister Shinzo Abe nagabot na sa Tokyo kahapon. Suspetsado sa pagluthang kay former Prime Minister Abe, nag-ako ang ginpatay sining opisyal bangod sa pagpati nga iya ginapromote ang isa ka religious group sa Japan. Sa balita sa negosyo, big time rollback sa presyo sang gatong lauman na sa masunod nga semana. Sa balita sa Inampang, Mark Magsayo, kumpiyansa nga manak-out si Ray Vargas sa ilahampang para sa WBC Featherweight Belt subong nga aga. Sa balita sa entertainment, P-pop boy group nga SB19 magaperform sa Grand Coronation Night sang Binibining, Pilipinas. Sa balitang espesyal, set up sang manginlubong ni former Japanese Prime Minister Shinzo Abe aton hibaloon. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kabombo ang aton niya mga headlines. Karon sa ilo nakita sa mga detalye na sa aton mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita.
Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second karon. Sa ilo nakita sa detalye nasa nga aton kapanguna nga balita lokal. Patay ang 46 anyos nga lalaki matapos ginluthang sa ginalaga riding and tandem suspect sa Purok Bulak, Barangay Mandalagan, Bacolod City, Sabado sang gabi. Ang biktima ang ginakilala kay Giovanni Gonzales, 46 anyos, residente sa nasambit nga barangay. Sa inisyal nga impormasyon, si Gonzales ang nagpungko sa tubang sang isa ka tiyangge malapit sa iya nga puluyan sang may naglabay nga motorsiklo sa kayang duha ka mga persona kung sa diin ang angkas sini ang nakasukso sang hoodie nga amo ang naglutang sa iya. Sa ulo ang igo sang biktima samtang isa naman kalupok ang napatian sa mga residente. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Jimema Gonzales, utod ni Giovanni, nagaisahanon lamang sa iya balay ang biktima bangod bulag na ini sa asawa kaya ang iya mga kabataan ang nagaupod sa ilang iloy. Sunod sa iya pisar nga medyo maisog ang iya utod, mabuot ini kag wala sang kontra. Sunod diri sang Biyernes sang gabi, may nakitaan ini nga lalaki nga nagpalapit kag nagistorya kay Giovanni nga daw kaangay nga may gina-explikar diri. Magluwas diri wala man siya sang may nahibuluan nga may kontra ang iya nga utod. Sa karon nagapadayon pang investigasyon sa kapulisan na tuhoy sa insidente. May nakitaan ni Kuya di kagabi, alas 11 sa gabi nga may lain di ang tao nagpalapit sa iya. Kaya ari ba ko di sanggi, abre pa na yung sanggi mo. Di dala ko man ang bata ko nga gamay, gintulo ko lang. Kaya ang lalaki daw ka, gudya daw may lain nga, sa magulang, kaya gatindog-tindog nga istorya nga daw gasplikar bala. Ang kabayan sa pagpahayag ni Jemima Gonzales, utod ni Giovanni Gonzales. Samtang nagapadayon kada adlaw ang monitoring sa Disaster Risk Reduction Management Office sa Bago City, kaupod ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS, kag Office of the Civil Defense sa aktibidad sang Bulkan Kanlaon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Bago City DRRMO Head Dr. Mary Jane Ortizo, kada adlaw nagapadayon ang ilang monitoring sa Bulkan Kanlaon kag nagasigi man sila pagwa sa mga advisories agod nga mapahibalo ang mga pumuluyo sa sitwasyon sang bulkan kag ini ang ginahimo na sang LGU, PHIVOLCS kag OCD humalin pa sang tuig 2015. Suno kay Ortezo, nakatambong naman sila sa Pre-Disaster Risk Reduction kaupod ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o kana PDRMO, kasubong man si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Suno pa diri na preparan naman sa DRRMO sa Bago City mga face mask kag iban pa nga food kag non-food items. Suno diri na pahibalo na mga pumuluyo sa mga barangay nga maapektuhan sa mga aktibidad sa Bulkan Kanlaon. Suno kay Ortizo, review Manila ang ilang contingency plan para sa Bulkan Kanlaon bilang kabahin man sa preparasyon sang syudad. Suno diri ang high-risk barangay sa Bago City nga maapektuhan sa tion nga maglupok ang bulkan amo ang barangay Ilihan kag Mailom. Magod malapit ang mga ini sa Bulkan Kanlaon kung sa diin mayara sa mga sobra 12,000 ka mga residente. Ginpahayag man ni Ortezo nga ang bulkan ang wala sang gas emission apisar nga mayara sa mga na-record nga volcanic earthquakes. Suno pa diri ginalauman ang phreatic eruption sang bulkan bukod nakita sa monitoring nga mayara sang nagabara sa bulkan. Nagpasalig man si Ortizo nga mga pumuluyo sa high-risk barangay sa syudad sang Bacol o sang Bago ang may nagakaigo na nga ihibalo sa mga dapat himuon kag san o dapat magpadulong sa mga evacuation areas sa tion nga maglupok ang bulkan Kanlaon. So far, mga tao sa barangay, dati man na sila makakontakt sa amon nga operation center just in case na there is an emergency. Sa mga barangay naton most especially, no, nga malapit sa bulkan, no, barangay Mailom, Ilihan. So, uligmat kita, kag i-prepare sila nga dana nga aton nga mga emergency go bag naton, no. Napatian si Bago City DRRMO Head Dr. Mary Jane Ortizo. Samtang pisar sang pagpositibo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa antigen test ng COVID-19, napadayon ang meeting sini sa mga provincial governors kay mga city mayor sa pungsod Pilipinas ang Hulyo 8. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante, late na nga napahibalo sila nga nagpositibo sa antigen test ang presidente kay nagpadulong na ang iba niya mga alkalde gani gindayon na lang nila ang meeting. Ginkalipay man sini nga si Vice President Sara Duterte ang yara sa event. Kaupod si DILG Secretary Binhor Abalos sa giban pa nga mga cabinet members. Ginpatigayan ang meeting sa Rizal Hall, ang isa kadako nga hall sa Malacañang. Suno kay Escalante,
ginabanta nga 120 ka mga alkalde nga nagtambo sa nasambit nga meeting. Isa sa ila nga gindiskusyonan ang hindi napagpatigayon sang lockdowns bangod sa COVID-19 agud hindi na maapektuhan ang ekonomiya. Ginapasalamatan man sa meeting ang nangin madinalagon nga launching sang vaccination drive kag 80% ka mga Pilipino ang nabakunahan na batok sa COVID-19. Suno kay Escalante ginpahayag man sa ila nga meeting nga sa una nga isa ka gatos ka adlaw sang presidente dapat nga mahatagan na sang booster dose ang tanan nga nabakunahan na samtang face mask sa magapabilin nga suksok tubtob nga zero case na sa COVID-19 ng Pilipinas. Ang mga alkalde nga nagtambong sa meeting ang ginrequire man sang negatibo nga RT-PCR test. Nagatag man ang presidente sa mensahe via Zoom kag pagkatapos ginatag sa ilang pack dinner bangod wala sila ginpasugtan nga magkaon sa Rizal Hall kung sa diin ginpatigayon ang meeting. Napasalamat siya, very successful. It's either residential drive, no? Almost 80% ng Pilipino na baksina naton. Sige pasalamatan nila tong local government units, mga mayors sa job well done. No? Kahit DOH alone hindi man nila kaya kahit because of manpower problem, because of the cooperation sa mga local government units na attain naton. And this time, in the next 100 days ng presidente, dapat on the 100 days ng presidente in office, mabooster naman naton almost all na nagpabakuna. Ang kaban sa magpayag ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Wala naman naguyang sang panahon ng mga alkalde sa probinsya sang Negros Occidental bangod nagmeeting na lang sila dito sa Manila matapos ang meeting sang presidente. Ginpahayag ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante nga pagkatapos ng ilang meeting, bukod mayara naman gid halos tanan sa ila sa meeting kung kuha Manila ang oportunidad agod nga makadiskusyon man. Sunod diri ang Association of Chief Executives sa ACE ang probinsya o sang probinsya sang Negros Occidental ang mayara sini. Suno kay Escalante ang ACE, ang gintukod agod nga maghugpo nga mga alkalde sa probinsya kag maghimo sang tikang agod nga mapaumpa o kon mapaumwad man ang tagsa ka banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental, kasubong man ang kayuhan sa mga pumuluyo. Isama sa ginistoryahan sa meeting ang pagbalik sang Negros Island Region. Nibaluan nga ginelect bilang bago nga presidente sang Association of Chief Executives sa Negros Occidental, siya Victoria City Mayor Javi Benitez. Napilian naman bilang Vice Presidente sa ACE si Bago City Mayor Nicolas Yulo, samtang ang Secretary General ang Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Ginbusla ni Benitez si Anay Mayor Frederick Wantan Palangka ang Anay Alcalde man sang syudad sang Victorias. Sa Facebook post ni Benitez, ginakabig sining honor nga mapilian bilang presidente sang ACE, kaging congratulating iban pang mga chief executive nga natagan sang posisyon. One of the items na ginistoryahan was NIR, and Negros Island Region. So isa ka magpungko, at ito mga mayors na with the representative, hindi ka kanto, ginistoryahan ng NIR. So next ACE meeting, mapasar na kami resolution or whatever, na supporting the call sa atong mga kongresista for NIR, Negros Island, for the refiling of a bill. Ginasulit na to ang atong panawagan sa NIR. Nabatian si Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Samtang ginkumpirmar sang Station Commander sa Bacolod Police Station 1 nga nag-umpisa naman sila sang paglimpyo sa dalan Gatuslao malapit sa Central Market sang Huwebes, Hulyo 7. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Ramel Sarona, ginapahalin nila ang mga nagapark nga mga salakyan sa higad sang dalan kay ginpahigad Manila ang mga naka-display nga mga ginabaligya nga utan, isda kag prutas bangod sa naobserbahan nila ara na sila sa tunga sang dalan. Suno kay Sarona, ginlimpyuhan nila ang dalan Gatuslao bangod nagagutok na gid ang trapiko diri ilabi na sa tion sang rush hours humalin sang alas 4 sang hapon tubtob alas 7 sang gabi. Suno sa Station Commander ila nga naobserbahan nga apat na ka mga salakyan ang nagaparking sa dalan kaya mga nagabaligya duha na ka side sang dalan ang na-occupy. Ganigintuhan na lang nila nga mapahalin ang nagaparking kag mapahigad ang mga nagabaligya. Ang nasambit nga tikang inisyatibo sa Bacolod Police Station 1 kung sa diin padayunan nila ini agud nga malimpyuhan ang mga dalan Gatuslao malapit sa Central Market. Nagpanawagan man si Sarona sa mga salakyan kay tricycle nga hindi na magparking sa dalan. Kasubong sa mga vendors nga hindi magbaligya sa tunga sang dalan agud nga hindi magutok ang trapiko. Nagsugod naton clearing operations ang mga gabaligya dira sa tunga na sa dalan kay mga gaparking ginpahalin naton kag ang mga gabaligya ginpahigad naton ng mga
na-display na gidala sa mga isda, mga utan, kay mga prutas kay obserbara naman ara na gislas kung asdalan. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Ramel Sarona, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagnubo ang mga recorded nga insidente sa Western Visayas sa una nga semester subong nga tuig kung ikumparar sa pareho nga period sa tuig 2021. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, tagpamaba sa Police Regional Office 6, nagdubo sang 4.06% o kon 441 ka mga insidente sa una nga semester subong nga tuig sa pareho nga period sang tinalikdan nga tuig. Humalin sang Enero tubtub Hunyo sa nakaligad nga tuig 2021, naka-record ang PRO6 sang 10,849 ka mga total crime incidents, samtang ang tuig 2022 ang naka-record sang 10,408. Sa kaso sa ilalom sang Peace and Order Indicator, subong nga tuig ang manubo kumpara sa tinalikdan nga tuig. Nagikan sa 5,926 incidents ang 2021, nagdubo ini sa 5,154 kung sa di nagdubo sang 13.02% o kon 772 cases. Ang mga recorded nga insidente sa tanan nga probinsya kag syudad sa idalom sang Peace and Order Indicator, nagpanguna ang Iloilo City nga mayara sang pagnubo nga 42.22% o kun na 597 incidents, ginsundan sang Guimaras nga may pagnubo nga 13.48% o kun 24 incidents, Iloilo Province nga may pagnubo nga 12.04% o kun 155 incidents, Bacolod City nga mayara sang 9.23% o kun 54 incidents, Aklan nga may 3.96% o kun 19 incidents, Negros Occidental nga may 2.13% o kun 31 ka mga insidente, kag Capiz nga may 0.71% o kun 3 ka mga insidente. Samtang nagnubo man ang 8 focus crimes, nagikan sa 1,444 nga recorded sang 2021, nagnubo ini sa 1,278 subong nga tuig, ining nagnubo sang 166 cases o kun 11.49%. Ang mga kaso sa tanan nga probinsya kag syudad ang nagnubo magluwas sa Capiz nga mayara sang gabay nga pagsaka sang 18 ka mga incidents o kung equivalent sa 11.92%. Ang 8 focus crimes ang ginalakipan sang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, carnapping sang motor vehicle kag carnapping sang motorcycle. Suno kay Soles kung latawan ng insidente sa syudad sang Bacolod sa unang semester subong nga tuig kumparar sang tinalikdan ang wala man sang dako nga diferensya. Suno pa diri ang mga kapulisan sa syudad sang Bacolod nag-exert man sang effort agud nga masulbar ang mga krimen nga nagluntad sa syudad. Ginpasalamatan man sang tagpamaba sang PRO6 ang tanan nga nagbuligay agud nga magnubo ang na-record nga insidente sa Bugos nga Western Visayas. And nakita naman naton nga nag-exert man sang effort no ang aton nga mga kapulisan dira sa Bacolod para ma-prevent ang krimen dira kag ma-solve ang mga krimen nga nagkalinapo. Nagpasalamat kita no sa aton nga mga kautoran diri sa bilog nga Western Visayas nga ang ini nga pagnubo wala naton na-achieve kung wala sang bulig sang tagsa-tagsa. In short, aton ni tanan na resulta no sa aton nga pagbinuligay. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles tagpamaba sa Police Regional Office 6. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakligid sa taknang alas 6 ang aga. Ato na mga kabombo nabatian ang aton mga natipon nga balita lokal. Standby naman kita para sa aton nga mga balita national, international kag iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligid gid lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo.